Kag sa good vibes, rain or shine, wala na sa makapugong pa sa Balantayan nga highlights ng Mascara Festival. Nalakip na diri ang street and arena dance competition nga ginadugukan sa mga tumalanaw. Yari ang report. Nagabunok man ang ulan, epekto sang Bagyo Christine padayon karon ang pagpanghanda sang 7 ka mga barangay nga magakompete para sa Mascara Festival 2024 Street and Arena Dance Competition sa Oktubre 27. Ginpasaling ni Councilor Jason Villarosa nga bisan ginapaabot ang maulanon nga weekend, magapadayon ng selebrasyon halin sa Araneta Street pakadto sa Paglaom Sports Complex sa Ernai Street. So definitely it will continue, rain or shine, and we hope and pray nga by Friday matamat na guwa ang ini nga bagyo sa Philippine Area of Responsibility kag hopefully hindi natin maapektuhan. Ginasugura naman ang pagpanghanda para sa Food and Music Festival sa Lacson Street kung diin maga-perform ang pila ka mga kilala nga performers na lakip diri ang banda nga Cushay kag iban pa nga entertainers halin sa Biyernes hasta sa Domingo. Buwas maga-perform naman ang bokalista nga si Bamboo sa Bacolod City Government Center. Sa BCGC man natala na ang Electroica Diva and Float Competition sa Sabado. Masobra sa 20 ka mga VIPs na lakip diri mga senatorial aspirants kag foreign dignitaries ang magatambong sa okasyon. Kabahin diri ang anak sang presidente nga si Ilocos Norte 1st District Representative Sandro Marcos nga ginapaabot magatambong sa Masquerade Ball sa Oktubre 25.